Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Bas pa Radyo Bombo. Kun sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Magpabilin nga aktibo kag mag-ehersisyo. Check yara ang imo mga medications o kon mga ginatomar nga bulong. Likawan o kon limitahan ang imo pagpiyong-piyong sa imo bakante nga oras. Likawan o kon limitahan ang imo pag-inom sang mga ilimnon nga may yara sang caffeine o kon alcohol. Ang tanglad o kon setronella ang isa sa mga ingrediente nga ginagamit sa mga ginaluto nga sudan. Apang nahibaluan mo bala nga madamo man ini isang benepisyo kon lagaon ang dahon sini kag imno na bilang tsaa? Ano makuha ta sa pag-inom sini? May ara ini sang antimicrobial. May anti-inflammatory properties kun sa diin nagabulig agud malikawan ang heart disease kag stroke. Ginabatuan ang cancer cells sa lawas. Nagapanami sang digestion kag nagapapalayo sa ulcer. Nagapaayo sang pag-ihi. Nagatunaw sang cholesterol. Malain nga epekto sang sobrang paggamit sang cellphones kag mga gadgets. Mabudlay o kun indi gilayon makatulog. Ang blue light halin sa mga gadgets ang nagapahinay sang sleep hormones sang tawo. Pagpalanakit sang liog kag sang abaga. Pagpalanakit sang mata nga nagresulta sa pagburon sang pananawan. Nagahatag sang katamaran, hindi na maubra ang dapat nga talapuson. Posible magbuktot kag nagapungko lang sa isa ka posisyon kung magdugay. Mga dapat mubuhaton kung nakagat ka sang ido. Kinahanglan nga padugoon ang pilas. Hugasan gilayon sang tubig kag sabon. Magpadulong sa pinakamalapit nga health center para magpakonsulta sa doktor kung dapat resitahan sang nagakaigo nga bulong. Magpa-inject sang anti-rabies para malikawan ang paglapta sang virus nga posible magresulta gilayon sang kamatayon. Mga sintomas nga mayara ikaw sang kidney stone o kon sakit sa bato. Pagpalanakit sa kilid labi na sa malapit sa imo kidney. Pagpalanakit sang imo likod kag sa idalom nga parte sini. Masami nga pag-ihi sang dutay o kon madamo na sa imo nga nakagamnan. Indi maayo nga baho sang imo ginaihi. Ginahilanat kag masami nga ikaw ang nagasuka. Ang isa sa rason sini nga kakulangon sang pag-inom sang tubig kag pagkaon permi sang sobra kaalat o kon matamis nga pagkaon. Mga benepisyo sa pagkaon sang bawang. Ang bawang ang miyara sang compound sang medicinal properties. Epektibo man ini sa sakit sa sipon kag trangkaso. Ang bawang nagapanubo man sang blood pressure. Nagabulig man ang bawang nga malikawan ang balatian sa pagkamalipaton kapariho sang Alzheimer's kag dementia. Ang pagkaon sang bawang makabulig man detoxify sa lawas. Nagapabakod man ini sang tulan kag nagapaayo sang pamatinan sa dalungan. Ang hindi maayo nga epekto sang pagpinulaw ukon kulang sa tulog. Hindi makapamensar sang maayo ang tawo nga kulang sa tulog. Permi lang irritable kag sa wala sang rason ikaw ang permi akig. Nagataas man ang blood pressure sang mga tawo nga permi nagapulaw labi na kung may edad na. Nagaangkon man sang punggod ang permi nagapulaw. Daw permi ikaw kapoy kag nagiging malipaton. Hindi man manaming imo panit kag may ara ikaw sang dalagko nga mga eye bags. Benepisyo nga dulot sa paghampang sang chest.
nagapaayos ang memorya, nagapaumwad sang abilidad kag kung paano nga planuhon kung ara sa sitwasyon. Makabig man nga therapy ang pagampang Sanchez nga makafocus sa imo nga ginapanumdum. Malikawan man ang sintomas nga mag-angkon sang panic attack. Ang pagampang Sanchez ang nagapaalam kag madali magsulbar sang problema. Ang benepisyo sang pagbisikleta. Ang isa ka oras o masobra pa ang makapatunaw sang 1,000 calories sa lawas, makabulig para makapanubo sang bugat. Ang pagbisikleta nagahatag sang kumpiyansa sa kaugalingon, nagahimo ini sang maayo nga hormones sa lawas. Makabulig sa aton tagipusoon ang pagbisikleta sang adlaw-adlaw, kag wala nagaka-experyensya sang high blood pressure. Nagapaiban man ini sang tambok sa lawas. Makapadulas ang stress sa lawas ang pagbisikleta kada adlaw, kag maayo man ini nga stress reliever. Insakto nga pag-alaga sang aton nga dila. Una, likawan nga magkaon sang sobra kainit nga mga pagkaon, hulaton nga medyo magbugnaw ang mga ini. Ikaduha, likawan man ang pagkaon sang sobra kalamig nga pag kaon. Ikatatlo, limpyuhan ang dila sang toothbrush. Samtang nagatoothbrush, mas maayo nga toothbrushan man ang aton nga dila. Ikaapat, hindi pagkadton ang dila, masakitan kita o kun mapilas. Ikalima, hindi pagisulod sa bibig ang mga mataliwis nga mga bagay. Ikaanom, likawan ang magpanigarilyo, nagapamalaina sa aton bibig kag dila. Dapat tandaan sa tion sang linog, antes sang linog, mag-aman sang earthquake survival kit sa puluyan, kasubong sang lubid, flashlight o kon kandila, transistor radio, canned goods, kag tubig para sa tatlo kaadlaw nga konsumo, mga bulong, fire extinguisher, kag iban pa. Sa tion sang linog, una, itago ang bilog nga lawas sa idalom sang mapag-on nga lamesa o kon katre. Uyatan ang isa ka tiil sang lamesa para hindi ini matumba o kon magpalayo. Ikaduha, kung wala lamesa o kon katre, magpungko ag tabunan sang palad ang ulo. Yari ang tips para malikawan ang pag-angkon sang punggod sa aton itsura o kunlawas. Paggamit sang moisturizer. Maggamit sa moisturizer nga makapahaganhagan sang dryness kag palamanit. Mas maayo nga baklon ang mayara sang non-comedogenic nga label nga hindi magresulta sa pag-angkon pagid sang duga nga punggod. Ipabilin nga malimpyo ang itsura. May punggod man o wala. Dapat ka magpanghilamos with warm water kag mild soap para makakas ang dead skin cells kag impurities sa imo nga panit. Likawan ang masami nga pagulad sa init. Benepisyo sa pagkaon sang pinya. Ang pinya o kon ananas kumusos ang isa sa mga prutas nga madambo sang benepisyo para sa ikayong lawas. Yari ang mga benepisyo sa pagkaon sini. Una, nagabulig agud malikawan ang stress, nagapaayo sa digestion. Nagapanubos ang tsansa nga makaangkon sang balatian nga kanser, nagapabaskog sang immune system, kag nagabulig haganhagan sa inflammation. Nagapaayo man sang sakit nga mabatsyagan tuga sang arthritis, nagapadasig sa pagpaayo sang mga pilas o kon gikan sa surgery. Kamatayon, ini ang hukom sang iban nga pungsod sa ila madakpan nga nagadala sang droga pasulod kag pagwa sa ila nasyon. Sang tuig 2006 tubtub 2009, 205 ka mga Pinoy ang nabilanggo sa China kag 75 ang ginpamatbatan sang silot nga kamatayon. Gani mga kabombo, panumduma, likawing nga mangin biktima, likawing nga mangin drug pusher. Ini nga panumdom ang gikan sa nagapangunang istasyon, DYOW Bombo Radyo Rojas, ang pambansang radyo ng Pilipinas, kag consistent number 1 sa probinsya sang Capiz. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nabudlayan sa pagtipon sang kwarta. Apang, paano bala nato nini umpisahan? Paano bala makatipon sang kwarta? E separar ang wants kag needs? Pamangkuton ang kaugalingon kung kinahanglan gid bala ang imo baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat paggastoson sa butang nga hindi malang importante. Kung hindi kagid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Hibaloa ang mga non-essentials nga butang kaangay sa... Ang yabahin sa katong sugilanon sa katong palatuntunan ng misteryo sa kabuhay. Sa
mayor kita nga dalan maagi. Hindi ako magsiguro kung pila ka minutos nang nakaligan sa nakagat ako. Kag dapat nagsuksuka sang madamol nga bayo. Hindi gani raincoat para hindi kanila makagat. Hindi na nung. Okay lang ako, ya. Babi! Tulog ka! May naglumpat nga carrier. Akong bahala siya nung. Maghalong ka! Maghalong ka, babi! Oo! Aram siya, kapalapit siya, oh! Ano ka, ianda kong ako niya binangon. Sige, palapit! Oo, aram siya, oh! Mapalapit ka gina, ha? Aring imo, oh! Labong ko ikaw! Hay! Timan, natumba siya. Ha, nung? Dali ka, nung? Madalagan ta? Dali! Dali ka! Dali ka! Pagkati ako sang maayo! Oo, nung! Mami, mami, wala gina ko maguna-una. Nga kadamo gali sa mga survivors nga kasubog naton. Kanukon nga wala sila makalambot sa center. Hindi ka magkabalaka, no? Malapit na lang kita. Nung? Nga nagdulog daw? Dali na, Nung! Dali na! Malapit na lang yung center! Nung! Nagtulog sa sako, no? Hindi. Nagapula ng iyang mga mata, oh. Patimaan ni na. Nga madali na lang siya magbago. Bah! Datakihan niya ako! Nung! Nung, Lino? Nung! May lugarin na kalikaw ko ba? Nung! Pakibatuin, kinabatsyag mo, Nung! Nung! Pakibatuin, Nung! Hindi ba lang siling mo? Walang iwanan? Hindi ba lang siling mo nung walang iwanan, nung? Kaya pakibatuin na! Dali ka! Mapadayaw kita sa pagdalagan! Kinanglan niya makaabot, dayaw kita sa sintro! Dali na, nung! Oh, Bobby! Bobby! Hindi! May masugata kita ng mga taong tuod. Hindi ka magkabala. Ano nga? Mga tuod na sila yan. Akong bahala sa ila. Karika, uyatan kong kabot mo. Para makapadayaw kita sa paglakad nato sa madasig. Masarangan nato ni Ninong. Masarangan nato ni Ninong. Hilayuay! Sige na, Nung! Madali! Ali! Babi! Babi! Kadamos ang mga nasugata naton. Kadamos ang nagasugata sa aton. Wala to. Ang akong binangon ang bala sila, Nung. Nakita uman nga wala untat ang waswas ko sang ginauyatan ko ngayon eh. Oh, araw, may maasugata sa ako, no? Aring imo! Man! Sige, Nung! Malapit na lang kita. Ara na, oh. Makita na nato ng gym. Salamat. May mga tao nga nagatindog kag nagauyat sang mga armas. Tabang! Tabang! Mga tao kami! Tabang! Kasiga ninyo! Mahimo pa kamo nga mapurong! Uti, nabatian mo? Kasiga, no? Kasiga!
Hindi. Nagalinupok. Nasiga lang. Ginatiro sa mga armado ngayon ang mga tuod na nagasulong. Agoy! Tintagat niya ako sa butko nungo. Tunto ka. Aling imo ayon. Nan. Man. Nung. Nasiga nung. Agoy. Ano na kita nung? Dali ka nung. Masakan na kita sa platform. Nga restoranta, isa man sa pinakamaayong himuon para makakinot ikaw sang kwarta, amo ang mag-set sang goal. Umpisahi sa pagpanumdum kun para sa diin, kag kun para sa ano ikaw nagakinot. Paano mapadula ang ginabatsyag nga sakit kung ginarayuma? Una, kung masakit ang parte sang lawas nga ginarayuma, pwede kita magamit sang warm compress. Kinahanglan ta nga mag-inom sang 8 ka baso nga tubig kay dapat may fluids ang aton cartilage para mapagwa ang uric acid sa aton nga lawas. Pwede makita magamit sa mga anti-inflammatory gel nga mabakal sa butika kag imasahe sa parte sang lawas nga masakit. Hindi basta-basta mag-inom sa mga pain reliever nga wala pa hanugot sang doktor kay pwede sini samaron ang aton nga kidney. Kung magpinadayon pa ang sakit nga imo ginabatsyag, pwede ikaw magpakonsulta sa rheumatologist para matagan kamo sa insakto nga bulong nga inumon. Insakto nga therapy kag treatment ang himuon sa imo. Tips para malikawain ang pagpanglugos o kunre. Hindi basta-basta magpakikita sa imo ka chat o kun ka text kung hindi mo lubos kilala. Kung mag-date, likawan ang mag-inom sa makahulubog nga ilimnon bangod posible butangan sang chemical substance ang imo nga ilimnon. Magtuon sang self-defense para maproteksyonan ang imo kaugalingon. Magdala sang pepper spray o kung bisan ano nga bagay nga mahimo makasakit sa mga suspek. Hindi magpanik para makapamensar sang dapat himuon. Magtawag sang bulig, i-report o kung mangayo sang bulig sa mga kapulisan. Masaming i-check ang imo mga kabataan nga minor de edad. Ini nga pahanumdom nagikan sa numero 1 nga istasyon, DYOW Bombo Radyo Rojas, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa probinsya sang Capiz. Basta Radyo, Bombo! Mga benepisyo sang pag-inom sang tubig. Halos 80% sang aton nga lawas ang may ara sang tubig. Gani ang insakto ang kadamuon sang tubig nga aton ginainom ang madamo nga balatian ang aton malikawan. Pila sa mga ini amo ang sakit sa ulo, pagpalamiking sang tiil, may ginapiking bangod sa kakulangan sa pag-inom sang tubig. Sakit sa panit, kun kulang sa tubig daw mamala ang panit sang isa ka tawo. Makapaiban man ini sang timbang lalo na kung mag-inom sang duha ka baso antes magkaon. Nagapakuha man ini sang fatigue. Kung pala inom sang tubig ang isa ka tawo, nagapakuha ini sang pagpalanakit sang lawas o kung fatigue kag toxins. Nga dapat himuon agud malikawan ang sunog sa balay. Regular nga usisaon ang mga electric wiring sa balay, isli ang mga may samad nga sakit. Sir, paliyog na sir, ay! Unahanin niyo ang amigo ko! Sir! Agay, kapdias nga baga kung naging kagat ni Lino ba? Naging suyop niya ang akong dugo. Samtang nagahakos siya kay nasakon, kaginahagbayan ko siya. Sir! Diri paliyog ko! Miss! Miss! Amo nang bulong, miss? Oo! Uy, isya! Ba? Ang agmas ng sundado? Nagataya kay Kinulino? Buyin na siya, sir! Diyos ko! Sinulino? Kapula-pula na siya yung mga mata, oh. Hindi na siya madapatan sang bulong, sir. Tungod naglatom na ang virus sa iya. Ano? Ba, hindi. Kadamo na sa mga taong tuod. Nga ra sa idalong sang platform. Sir, boy, inapalihog ang abyan mo. Nulino, nung. Nung. Nagpangako kita na walang iwanan, nung. Apag... Buhihin na ako, papi. Oo. Oo, nung. Buhihan ko ikaw.
alam, babi. Nanglina! Hindi! Naglumpad siya sa inalom! Nagtupagin siya sa namtangan sa mga taong toon! Kinapasa nila siya! Sir! Hindi ka na magkusik sang tiyon! Kinahanglan niya madapatan ka na sang bulong! Nanglina! No! God! Malawig nga tinuig na ang nakaligan. Apang indigin madula sa kaisipan ko ang mga hitabo sang nakaligan. Kag hindi man makuha sa akong sistema ang magbalik-balik sa duog nga ini. Agud handuraon ang nakaligad sa duog na ini. Nagbulagay kami sa mga mahal ko sa kabuhi. Sa diin, nag-agom sila sang masakit nga kamatayon. Pagis sa mga kirier sang balatian nga nagluntad sa duog nga ini. Wala sila nahatagan sang maayo nga lubong. Tungod nagkalaagnas lang ang ila mga lawas. Gani diri na lang ako nagahalad sang bulak. Kag nagasindis ang kandila, kag nagapangamuyo ako para sa kalinungan sa ilang mga kalag. Sininit nga manghod ko ang akong mga ginikanan. Subong man ang akong suod nga abyan, si Lino. Nga nasaksihan ko gid ang iya kamatayon sa kamot sa mga taong tuod. Nang madula ako sa kaugalingon ko sa mga tiniyon nga ito. Kagun nagakatulog lang ako sa mga tiniyon nga ito. Piliton ko nga makabugtaw. Tungod isa ato kamalaing nga damgo para sa ako. Isa ato kabangungot nga hindi ko na paghandumon pa nga mag-abot sa akon katulugon. Hindi ko na paghandumon pa. Thank you.
Dapat may nakadesignar nga separado nga outlet para sa dalangko nga mga appliances. Siguraduha nga hindi malabot kag makit-an sang kabataan ang ginabutangan sang pusporo kag lighter. Bantay gid ang imo ginaluto nga pagkaon. Pila sa mga kalabanan nga rason sang pagsakit sang ulo amo ang stress, depression, kulba, tensyon, kasubo, pagkabalaka kag kaakig. Pwede man nga magsakit ang ulo kung nagabuktot o kung poor posture. Hindi sang aligned ang likod o kung spine. Matiga ng mga muscles sa abaga kag arthritis kag pagtiga sang panga o kung TMJ. Nag-aatake ang migraine headache kung sobrang apagkaon sa mga pagkaon nga may tiramin kapareho sang kokwa, tsokolate, keso, soy products. A, B, C, D, kag E. Lima ka letra nga dapat panumdumon para malikawan ang balatian nga AIDS. A, abstinence o kon pagpaiway. B, be faithful sa imo asawa. C, para sa paggamit sang kondom. D, hindi paggamit sang droga. E, edukasyon kag temprano nga deteksyon kag pagbulong. Mga letra nga dapat panumdumon para mapahilayo sa balatian nga AIDS. Ang matunog nga paghuragok ang makahatag distorbo sa imo kapamilya kag makaapekto sang imo nga pagpahuway. Sinyalis man ini nga may ara ikaw sang balatian sa imo nga lawas. Ang mga dapat buhaton para malikawan ang paghurago. Magtulog sang nakatakilid. Ang paghurago kang isang rason nga sala ang plaster sang lawas samtang nagakatulog. Kung ang ulo ang nakalagbong kagamay lang ang ulunan nga ginagamit, posible nga mapunggan ang hangin nga nagapadulong sa tutunlan. Mga benepisyo nga makuha sa pagkaon sang prutas kag utan. Nahibaluan nga ang mataas nga blood pressure ang rason sang pag-angkon sang stroke, heart disease, heart attack. Makabulig para mag-angkon sang manami nga supat ang pagkaon sang utan kag prutas. Ang utan kag prutas mayara sang manubo nga calories kag may mataas nga fiber kag nutrients kasubong sang carrots, repolyo, kamote, lettuce kag green beans kun sa diin nagabulig nga mapahaganhagan ang blood sugar. Panubos ang tsansa ang makaangkon sang heart disease. Gusto nyo bala magmanggaranon insigida? Madasig ka bala mahaylo sa mga pasalig sang madasig nga kwarta? Mahilig ka bala magtilaw sang wala kasiguraduhan? Kag indi mapatihan ng mga investment opportunities? Kunho ang sabat mo, wes, maghalong ka kay basi ikaw na ang masunod nga mabiktima sang investment scam. Tipigi ang imo kinitaan, hatagi sang balor ang kwarta nga bunga sang imo tinimakasan. Indi magpabiktima sa mapanipla ng mga investment scam. Tips sa mga nagabaneho para malikawan ng accident. Una, sundon ang speed limit. Kag hindi manginkas ka sero, agud malikawan ang disgrasya sa dalanon. Ikaduha, magamit sang seatbelt. I-practice ang pagsuksok sang seatbelt sa tagsa ka magsakay sa salakyan. Sa pihak nga hassle ini sa iban, amang... Tapos na itong matahong kasaysayan isa itong palatuntunan Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Basta Radio Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tagsa ka tinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Ngagil silutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. In the promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sa paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Ika-tatlo, dapat yara sa manobela ang kamot sang driver kag sa karsada nagatulog. Ika-apat, likawan nga mag-text o kung magamit sang cellphone samtang nagamaneho sang salakyan. Padayon nga nagataas ang kaso sang teenage pregnancy sa Pilipinas. Sa diin sa lamharon nga edad, nag-angkon sila sang dako nga responsibilidad. Base sa pagtuon, pila sa mga ginhalinan sang teenage pregnancy, amo ang droga kag alkohol o kung pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Low social economic status. Sa kagustuhan nga mapalagyuhan ang kapigaduhon, nagaupod sila sa mga individual nga makahatag sa ilasang satisfaction kag diri magasulod ang sexual abuse. Kung nakatapos na paligo o kung nakahugas na sang pinggan, siguraduhon nga wala nagatulo ang gripo sa lababo o kung banyo. Checkeron man kung may leak ang tubo sa mga gripo, agud hindi mauyang ang tubo. Kung ikaw ang maglaba, magamit lamang sa insakto nga tubig. Hindi pa pabayaan nga nag-aawas ang tubig. Kung hindi pa magbunlaw, saraduhan ang gripo para hindi mauyang ang tubig. Mahimo nga gamiton ang ginmulawan nga tubig gikan sa pagpanglaba, sa pagplush kag paglimpyo sang salakyan o kun sarang ini mabasya sa kalsada agud makuha ang gapod. Saraduhan ang gripo kun ikaw ang nagapanabon kag nagapang shampoo pa lamang. Kun magtoothbrush naman dapat magamit sang baso. Sa naghugas sang pinggan dapat magamit sang palanggana. Ang benepisyo sang pagbisikleta. Ang isa ka oras o masobra pa ang makapatunaw sang 1,000 calories sa lawas, makabulig para makapanubo sang bugat. Ang pagbisikleta nagahatag sang kumpiyansa sa kaugalingon, nagahimo ini sang maayo nga hormones sa lawas. Makabulig sa aton tagipusoon ang pagbisikleta sang adlaw-adlaw. Kag wala nagaka-experyensya sang high blood pressure. Nagapaiban man ini sang tambok sa lawas. Makapadula sang stress sa lawas ang pagbisikleta kada adlaw kag maayo man ini kag stress reliever. Mga kabombo, may kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inora sa paghampang sa iya ginakaadikan nga games? Nagapahayag nga ang sobra nga inora sa pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety, kag manubo nga grades sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sang kada 3,000 nga mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kung adik sa paghampang. Makabig ng pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nag-aapekto ng paghampang sa iya pag-eskwela. Benepisyo sa pagkaon sang sabang nga saging. Wala lamang ini nagabulig para mapahaganhagan ang imo kabugaton, bangod mayara ini sang iban nga mga benepisyo para sa ikaayong lawas. May nagkalain-lain man ini nga sustansya kag bitamina kasubong sang vitamins B, dietary fiber, vitamin C, A kag iron. Nagabulig ini sa digestion. Ang pagkaon sang saging nga sab-a nagabulig agud mangin regular ang pagguha sang higko sa lawas. Nagabulig man ini agud malikawan ang gastric ulcer. May araw balas sang nagaguba sa imo pagkatawo. Ginasama di ka pinagi sa social media ukon cyberspace. Kung huwang imo sa bata, mahimo gid ikaw makapasaka sang kaso nga cyber libel. Ang cyber libel. I thought you will forever be the brightest star for me.
will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Solidad kagin pasakop ni Kristal kagaton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I'm Damgo? Nagdamgo naman ako. Kagamo man gihapon ang gindamgo ko sa nagligad nga gabi. May nakita ko na ako nga bata. Maripayon siya nga naghampang sa isa garden. Sang hinali lang, nagdulom ang palibot. Nalaya kang nagkalamatay ang mga tanom. Kagamuman ang mga bulak sa palibot. Kag nakita ko ang bata nga nagapungko sa dako nga sangasang kahoy. Kag ang kahoy, patay naman. Tuman ang kasubo sini sa natabo sa palibot. Gani nga naghibi siya. Gusto ko siya nga palapitan. Apang do kasubong ba lang nga, may nagapugong sa akon. Tubtub nga nadula isang dalayon sa akon panulok ang bata. Kagsanggin pangita ko siya. Wala ko na siya makita. Dito, kag naghibi ako. Tungod na dumduman ko ang akon mga manghod. Ano ayan ang buot silingon sang damgo ko nga ini? Kag sinuayhan ang amo nga bata. Tagapati ako nga ang damgo. Isa ka refleksyon sang kabuhi. Mahimo mangan nga may gusto ini ipalambot nga mensahe. O kunang naghatag sang paandam sa mga kapahamakan sa palaabuton. Gani, dako ini nga palamang kutanon para sa akon. Kun ano ang manginlabot sang amo nga bata nga nakita ko sa akon damgo. Kag kun nga ang masubo siya. Anak, maghalong ka ginito, ha? Buaton ko, ina, nay. O, sige, amo na ako. Oh, hindi ako magbalikin. Kibase mo lang kung magbago pa ang desisyon ko. Kinanglan, tumanon ko ang ginkasugtan na mo ni Senyor Gustavo. Sa Banwa. Masakay na lang ako sa kalisa pakadto dito sa asyenda nila ng Senyor Ricardo. Kagdason, mamangkot na lang ako dayon.
kun pila ang bayad pa kadto dito. Ay, ato. May nagahilira nga kalisa. Dito ako mapalapit ah. Ay, salamat. May pasahero giman ako ba? Kay na pa ko nagahulat diri inday. Apang kalaka igatama sa pasahero ah. Ay, sa katapusan, makabakal na giman ako sinisang bulong. Oh, ano, Choy? Ang buot mo silingon. Wala ka pa nakainom sang bulong mo? Ay, wala pa gininday. Ay, wala pagin magayo ang akon ubo ah. Gipabulong kuman ini sa Surano puga balik-balik magyapon ang ubo ko. Kinangang gitani nga mapalantaw ko sa doktor. Ay oo galiin day. Nagpamangkot ka kay na sa akon no kung pila ang isuhol mo sa akon pagkadto sa padulungan mo. Oo, Choy. Pero basi bala kung kapuyon ka. Kagbarukuyon ka sang ubo mo. Wala na gid bala sang iban diri nga kutsero, Choy. Tatlo man lang kami diri inday. Ang isa wala man nagbiyahe subong kay naglain man tong pamatsyag. Ang isa naman ginkontrata sa isa ka pasahero pagadto sa Biakabanwa. Ganda ko na lang nabilin diri subong. Ay, amo kali, Choy. Buti pila ang sukot mo sa akon, Choy? Ah, pila gid. 5 centimos lang ah. Ah, ati, sige ah. Masakay na lang ako, Choy. Salamat. Nakapahuway gid man ang akong diil. Nakasakay gid man ako sa kalisa. Kadalag ko na sang puno sang kahoy nga ginalabayan namo no. Gani ka preska sang hangin nga nga babatsyagan ko nga nagatupa sa lawas ko. Inday. Ang ka pala makakato sa sindang pakaduan mo haw? Oo, Choy. Amo bala? Hala, makaduol man siya. Do hindi na siya makaginawa sa nga ubo. Oh, nga ubo ni kulpi na lang atake. Ay, madali lang ha. Diyos ko, huwag makaginawa sa ubo. Choy, ang mayo pa. Magpahuway ka na lang ah. Diri na lang ako kutob, Choy. Lakton ko na lang pakadto si Asyenda nila ni Senyor Ricardo. Oo, Choy. Naluoy na ako sa imo eh. Tudluoy na lang ako sa direksyon, Choy. Ate, sige. Magpamati kayo na. Internet. Ang pag-post sa mga malaing itinaga, kagpaghambal nga makaguba sang pagkatawo, ang mahimo mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Kinahanglan lang magpadulong sang biktima sa Cybercrime Unit sang National Bureau of Investigation. Ang mga bawal himoon bago kita magtulog. Likawan ang pagkaon sa mga mamantika kag makahang nga pagkaon. Hulaton makaligad ang 3 ka oras pagkatapos magkaon antes magtulog. Likawan ang pagkaon
pagkaon nga magsakit ang imo tiyan. Mas maayo nga timprano pa nga magpanyapon. Hindi ka dapat akig. Hindi makatulog ang mga tao nga may ginadala nga kaakig. Likawan nga maginom sang madamo nga tubig kung gabi. Likawan man nga magpaminsar sang madalom. Dapat nagrelax sa iyong paminsaron kag hindi na magplano. Mga sinyales sang sakit sa baga. Una, mabudlay sa pagginhawa. Pinakakumon nga sintomas kung may sakit sa baga, kakulang sang hangin, bisan wala sang ginaubra. Ikaduha, kung nagatunog samtang nagaginhawa, sinyales na ina nga may sakit ka sa baga. Nagakatabo ini kung may nagabara sa alagyan sang hangin. Ikatatlo, ubo nga wala nagadula. Kung nagaabot na sa isa ka bulan ang imo nga ubo, kag may plema, sinyales ini nga may problema ang imo nga baga. Mga dapat himuon para malikawan ang bad breath, ang bakterya, ang nagapangunang rason kung nga man mabaho ang imo paginhawa. Ilabi na sa may mga samad nga ngipon. Mag-toothbrush sang insakto, himuon ini sang tatlo tub-tub apat sa isa ka adlaw. Limpyuhan man ang dila kag ginatinyaran malinis ang bakterya. Mag-inom sang madamo nga tubig, magamit man sang mouthwash sa sulod sang 30 segundos. Hindi magkaon sa mga acidic nga mga pagkaon, regular man nga magpa-check up sa mga dentista. Masami nga ginaagyan sang bagyo ang Pilipinas bangod ini malapit sa dagat Pasipiko. Tungod sa bagyo, madamo ini sang epekto sa aton mga tawo kaangay na lang sang pagbaha, landslide, pagkaguba sa mga pananom, kag pagkaguba sa mga kagamitan. Una, mangin alerto kung mayara sang storm signal o kung storm warning sa lugar. Gilayon nga dalhon ang pamilya sa mas hilway nga duog o kung sa mga evacuation centers nga ginpreparar sang gobyerno. Hindi na maghulat nga magtaas ang tubig sa inyong lugar antes magbiya. Tandaan, sa gihapon ang kabuhi isang tao sa baylo sang material ng butang. Paano mo mahibaluan nga ikaw ang diabetic? Yari ang mga palantan. Tandaan nga ikaw ang may diabetes. Una, masami ka mo nga nag-ihi. Kung sang una sa kaganhon, makaisa lang ka mo mag-ihi, yanda, makaduha na. Pangadua, pirmi ka mo nga nauhaw kag nagamala ang inyong abibig kag nagapangita ka mo sang matamis. Pangatlo, ikaw ang naganiwang o kung nag-iiba ng imubugata, bisan normal ang imo pagkaon, pirmi ka ginagutom kag nagapalangurog. Insakto nga pag-alaga sang aton nga dila. Una, likawan nga magkaon sang sobra kainit ng mga pagkaon, hulaton nga medyo magbugnaw ang mga ini. Ikaduha, likawan man ang pagkaon sang sobra, kalamig nga pagkaon. Ikatatlo, limpyuhan ang dila sang toothbrush. Samtang nagatoothbrush, mas maayo nga toothbrushan man ang aton nga dila. Ikaapat, hindi pagkadton ang dila, masakitan kita o kun mapilas. Ikalima, hindi pagisulod sa bibig ang mga mataliwis nga mga bagay. May ara kablas ang ginahuptan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanagiya sang ido, siguraduhon nga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Kinahanglan mo man nga ini ang maparehestro sa barangay. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o maglinagaw o kon maglinibot sa mga kalye o dalanon. Bantayan man nga hindi ini magtiner sa mga pampubliko nga lugar. Nga ini ang mahimo makapangagat sang tawo. Imo man ang responsibilidad nga maalagaan ang mga ini. Mga kabombo, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nabudlayan sa pagtipon sang kwarta. Apang, paano bala naton ini umpisahan? Paano bala makatipon sang kwarta? E separar ang wants kag needs? Pamangkuton ang kaugalingon kung kinahanglan gid bala ang imo baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastoson sa butang nga hindi malang importante. Kung hindi kagid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Hibaloa ang mga non-essentials nga butang kaangay sang entertainment. Mga sintomas ang stroke. Ang stroke ang nagakatabo kung ang supply sang dugo sa parte sang utok ang golpe nagabara o kung nagauntat o kung ang ugat sa utok ang naglupok kag naglapta ang dugo nga nagapalibot sa brain cells. Yari ang mga sintomas ang atake sa utok o kung stroke. Una, golpe nga pagsakit sang ulo. Pagkadula sang balanse, golpihan nga pagpangluya sang lawas. Nagabatsyag nga nagasala. Kag nabudlayan maghambal. Mabudlayan makakita sang isa o kung duha ka mata. Gulpi lang mabudlayan sa paglakat. Paglagbong sang parte sang guyab. Bilang isa karesponsable nga pumuluyo, sarang naton mapahaganhagan ang malain nga epekto nga dala sang climate change. Magupod kita sa
sa panawagan sang pila ka mga grupo nga nagasulong sang mga pamaagi agud sarang naton mapakigbatuan ang nagatuhaw nga mga malain nga epekto tuga sang pagbag-o sang aton palibot. Aton tatapon ang dunang manggad nga ginpreserbar kag ginbilin sang aton mga katigulangan para sa nagasunod nga henerasyon. Gani mangin vigilante kag responsable nga pumuluyo. Tipigi ang aton dunang manggad. Tips para sa healthy nga buhok. Paano mo bala mapabilin ang healthy hair? Yari ang dapat mo obrahon. Magkaon sang pagkaon nga may mataas nga numero sang protina kapareho sang karne, isda. Nagabulig ini. Agud mapabaskog kag mapago ng buhok ka. Hindi pirmi paghugasan ang buhok ka. Ang masobra nga paghugas ang buhok ka, ang nagapadry kag nagapatapok sini. Magamit sang conditioner sa punta nga bahin sang imo buhok. Hindi pagsudlayon ang buhok kun basa pa. Kun basa ang buhok, madali ini masamad nga kun dayon nagaunat kag nagakaotod matapos paligo. Benepisyo sa pagkaon sang dark chocolate. Una, mayara ini sang antioxidant properties. Kaduha, makabuli kagud makafocus sa ulobrahon. Pangatlo, nagaprotekta sa panit, batok sa dehydration. Ikaapat, nagasuporta sa pagfunction sang tagipusoon kag nagapanubo sang blood pressure. Nagapaayo sang blood flow sa bugos nga parte sang lawas. Nagapasadya man ang pagkaon sang tsokolate. Hindi man magpasobra ka onsini kag mag-inom sang madamo nga tubig. Pila ka pamaagi para malikawan ang amat-amat nga pagdako sang tiyan. Buhinan ang pagkaon sang kanon. Dala na sa ato ng pagkaon sang kanon sa kada pagkaon. Ilamina kung manamit ang sudan. Likawan ang mga colored drinks. Untati ang pag-inom sang beer. Mag-ehersisyo. Hindi magpungko sang masami. Likawan ang pagkaon sang maparat o kon maalat. Ang pagkaon sang sobra kaalat, mahimo nga makapatambok ilabina sa tiyan. Ang trabaho sang aton kuko, amo ang maprotektahan ang punta sang aton tudlo sa kamot kag tiil. Ginakabugusan sang aton kuko ang ginatawag nga keratin, iniman ang substance nga ginagamit sang aton lawas para maghimo sang buhok. Kumpara sa kamot, mas mahinay ang pagtubo sang kuko sa tiil. Rason nga hindi man kinahanglan nga masami ang pag-uto diri. Straight o kung cross ang tama nga diskarte sang pag-utod para hindi man maglubong ang mga kilid sa sulod sang tudlo. Mas makalikaw sa infection kung manubo ang kuko. Epekto sa tawo kung may mataas nga blood sugar. Ang pag-angkon sang tuman nga kalamay sa dugo sa madugay ang makahatag sang seryoso nga problema sa ikaayong lawas. Yari ang mahimo nga mangin epekto sa imo lawas. Masaming nga pagsakit sang ulo. Makapataas sang risgo sa pag-angkon sa balatian sa korason. Mahimo nga mapektuhan ang imo kidney. Makadulot sa pagpanulom sang panulukan o kung magresulta sa pagkabulag sang mata. Ang pagpaligo dako nga bulig sa tagsa katawo agud mapabilin nga malimpyo ang lawas kag magpalayo sa balatian dala sang bakterya kag iban pa. Apang pila ayhan ka beses ikaw pwede makapaligo sa isa ka adlaw. Suggestion sa mga eksperto, mahimo magpaligo ang isa katawo every other day o kun laka sang isa ka adlaw. Nagadepende man ini sa tiempo sang pungsod kun diin ikaw nagapuyo o kun sa level sang aktibidad nga ginahimo mo kada adlaw. Ang sobra naman nga pagpaligo makasamad kag nagapadry sang panit. Yari ang tips para malikawan ang pag-angkon sang punggod sa aton itsura o kon lawas. Paggamit sang moisturizer. Magamit sang moisturizer nga makapahaganhagan sang dryness kag palamanit. Mas maayo nga baklon ang mayara sang non-comedogenic nga label nga hindi magresulta sa pag-angkon pagid sang duga nga punggod. Ipabilin nga malimpyo ang itsura. May punggod man o wala. Dapat ka magpanghilamos with warm water kag mild soap para makakas ang dead skin cells kag impurities sa imo nga panit. Likawan ang masami nga pagbulad sa init. Benepisyo sa pagkaon sang pinya. Ang pinya o kon ananas kung check sang kakulba. Isahano na lang ako nga nagalakat diri sa dalan. Paano kung magtalang ako?
ang huni na lang sa mga pispis ang mabatian ko. Kagamuman, ang huni sa mahinay nga hangin. Ay, mapadayon ako sa akong paglakat. Matuod yun ang ginakabalakaan ko, haw. Nagtalang matuod ako. Wala ko makita ang palatandaan nga ginsiling sa akon sang kutsero. Kung nagapasulod na ako sa asyenda nila ni Señor Ricardo, wala na ako sang mahimo, ah. Kung mapadayo na lang ako sa akong paglakat, apang nagabatsyag na ako sang kakapoy, kagkauhaw. Kainit niya daan. Kainit kiti sang silak sang adlaw. Ang mayo pa. Mapasilungan ay ako sang makadali sa idalom sang dako nga puno sang kahoy. Mapadayo na lang ako karon sa paglakat kun indi na tanto kainit. Hindi na tama kainit. Mapadayon ako sa paglakat, ah. Kabay pa nga malapit na lang ako sa kantuan ko. Hala. Nakabati ako sang dagan na sang tubig. Kagdaw dira sa unha nagahalin. Madali-dali ako. Dira, lantawon ko kung matinaw ang tubig. Sa kilid sang suba, may jutay na pangpang. Kagway nagatubod ng tubig. Tuburan ina. Salamat. Mabulong na sining kauhaw ko. Mapalapit ako dito. Kag mainom ako. Ang tubig. Kag daw gusto ko nga maligo. Gusto. Ang mayo pa. Maligo ako sang makadali, ah. Total. Do kapilit naman gid sang lawas ko. Tungod sang yabok. Kay kaina pa ang panglakaton ko. Ay, ubahon kong bayo ko, ah. Wala man siguro sang may masaboy dari, ah. Maligo ako sang makadali. Bala nga hindi ako mapahamtang. Si Soledad. Siya ang nagasulod sa akon kaisipan. Ay, ato na bala siya sa iya ulubrahan. Kay ko nagpasugot na lang siya kuntani na magpadulong sa mga manghod niya. Hindi ako mabalakas ang amusin niya.
Diyos ko. Ubay man ang akon, anak. Hindi man siya pagpabayi. Hindi man, Diyos ko. Presko mangid ang pamatsyago. Gusto na nga parigo ini ah. Matakas na ako. Ang akon bayo ang hara sa bato. Kuhaon ko kag magilis. Na. Ari nang bayo ko. Humod ko nga dirigin butang sa takas. Para nga hindi mabasa pananglit nga mapalid sang hangin. May nagkula sa kilid ko. Oh, hindi! Manog! Eh! Ah! Ah! Eh! Hindi! Ay, kagkat ako sa manog! Hindi lang. Nga nagpalang dalawang panulok. Sila nga nagalahog ka lang, Ricardo. Tama ka, delikado sa ginapaminsan mga buhaton. Paano kung mapahama ka? Buhaton ko ini. Para sa akong utod. Wala sang ibang nga ginahandom si Leonardo, kundi maangkon ang tropeyo sa karira sa mga kabayo. Gani human ang desisyon ko. Kung sabagay, nakibalaw ka naman nga tungod sa imo kung nga nga nangin mahuyugon siya sa kabayo. Ikaw ang iya idolo. Gani, ginsunod niya ang imutikang. Gusto ka. Tungod sa akon, ginataga niya sang dedikasyon ang propesyon nga ginpili niya. Ang benepisyo para sa ikayong lawas. Una, nagabulig agud malikawan ang stress, nagapaayo sa digestion, nagapanubos ang tiyansa nga makaangkon sang balatian nga cancer, nagapabaskog sang immune system kag nagabulig haganhagan sa inflammation, nagapaayo man sang sakit nga mabatsyagan tugas ang arthritis, nagapadasig sa pagpaayo sang mga pilas o kung gikan sa surgery. Paano mapadula ang ginabatsyag nga sakit kung ginarayuma? Una, kung masakit ang parte sang lawas nga ginarayuma, pwede kita magamit sang warm compress. Kinahanglan ta nga mag-inom sang 8 ka baso nga tubig kay dapat may fluids ang aton cartilage para mapagwa ang uric acid sa aton nga lawas. Pwede makita magamit sa mga anti-inflammatory gel nga mabakal sa butika kag imasahe sa parte sang lawas nga masakit. Hindi basta-basta mag-inom sa mga pain reliever nga wala pa hanugot sang doktor kay pwede sinisamaron ang aton nga kidney. Tips para malikawan ang insomnia. Yari ang dapat tandaan para malikawan ini. Hupta ng schedule sa pagtulog. Ipabilin nga dalayon ang imo oras sa pagbugtaw kag pagtulog sa kada adlaw. Magpabilin nga aktibo kag mag-ehersisyo. Check yara ang imo mga medications o kon mga ginatumar nga bulong. Likawan o kon limitahan ang imo pagpiyong-piyong sa imo bakante nga oras. Likawan o kon limitahan ang imo pag-inom sang mga ilimnon nga may yara sang caffeine o kon alcohol. Ang
Ang tanglad o konsetronela ang isa sa mga ingrediente nga ginagamit sa mga ginaluto nga sudan. Apang nahibaluan mo bala nga madamo man ini isang benepisyo kun lagaon ang dahon sini kag imno na bilang tsaa? Ano makuha ta sa pag-inom sini? Mayara ini isang antimicrobial. May anti-inflammatory properties kun sa diin nagabulig agud malikawan ang heart disease kag stroke. Ginabatuan ang cancer cells sa lawas. Nagapanami isang digestion kag nagapapalayo sa ulcer. Nagapaayo sang pag-ihi. Nagatunaw sang kolesterol. Malain nga epekto sang sobrang nga paggamit sang cellphones kag mga gadgets. Mabudlay o kung hindi gilayon makatulog. Ang blue light halin sa mga gadgets ang nagapahinay sang sleep hormones sang tawo. Pagpalanakit sang liog kag sang abaga. Pagpalanakit sang mata nga nagresulta sa pagburon sang pananawan. Nagahatag sang katamaran, hindi na maubra ang dapat nga talapuson. Posible magbuktot kag nagapungko lang sa isa ka posisyon kung magdugay. Abyan, sundan niyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Solidad, naging pasakop na kristal, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, manugpakulukulo na kasing-kasing. Sa direksyon, ni Marnie Mungkal. Bombo Radyo Philippines, fully digitalized, numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Giga sang ido. Kinahanglan nga padugoon ang pilas. Hugasan gilayon sang tubig kag sabon. Magpadulong sa pinakamalapit nga health center para magpakonsulta sa doktor kung dapat resitahan sang nagakaigo nga bulong. Magpa-inject sang anti-rabies para malikawan ang paglaptas sang virus nga posible magresulta gilayon sang kamatayon. Mga sintomas nga mayara ikaw sang kidney stone o kung sakit sa bato. Pagpalanakit sa kilid labi na sa malapit sa imo kidney. Pagpalanakit sang imo likod kag sa idalom nga parte sini. Masami nga pag-ihi sang dutay o kung madamo na sa imo nga nakagamnan. Hindi maayo nga baho sang imo ginaihi. Ginahilanat kag masami nga ikaw ang nagasuka. Ang isa sa rason sini nga kakulangon sang pag-inom sang tubig kag pagkaon permi sang sobra kaalat o kung matamis nga pagkaon. Mga benepisyo sa pagkaon sang bawang. Ang bawang ang miyara sang compounds ang medicinal properties. Epektibo man ini sa sakit sa sipon kag trangkaso. Ang bawang nagapanubo man sang blood pressure. Nagabulig man ang bawang nga malikawan ang balatian sa pagkamalipaton kapareho sang Alzheimer's kag dementia. Ang pagkaon sang bawang makabulig man detoxify sa lawas. Nagapabakod man ini sang tul-an kag nagapaayo sang pamatin-an sa dalungan.
Ang hindi maayo nga epekto sa pagpinulaw o kulang sa tulog. Hindi makapamensar sa maayo ang tawo nga kulang sa tulog. Permi lang irritable kag sa wala sang rason, ikaw ang permi akig. Nagataas man ang blood pressure sa mga tawo nga permi nagapulaw labi na kung may edad na. Nagaangkon man sang punggod ang permi nagapulaw. Do permi ikaw kapoy kag nagiging malipat. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababa. Pagkaroon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Mapalapit sila! Aring inyo! Ara! Naubos ko sila pamatay! Ari na ako, Giovanni. Kagi nakasubo ko nga nag-abot ka. Dagahinulsol ka na bala tungod subong mapatay ka na. Kung namuliwata ang pinsan mo, pabahiing makalin si Sarah, ibuhaton ko ang tanan nga gusto mo. Sana siling ko na ulihin ang tanan. Para sa ato nina, wala sang indi ulihi ang tanan. Do ano ka to kay Giovanni? Do ano ka dugay nga mga pabilin ka nga akon? Kung san umo gusto nga magpabilin ako sa liyo mo? Isa kagatos ka tuig o kung isa kalibo ka tuig? Kung amoy nang gusto mo. Magluhod kaliwat sa atubang ko. Mahimo mo ba na ina? Mahimo ko, Nina. Kung amoy nang gusto mo. Amoy nang gusto ko. Maluhod ako sa atubang mo. Tara na. Nagaluhod na ako sa atubang mo. Karon, maghambal ka sang tinaga nga matahom, Giovanni. Ikaw ang pinakamatahom nga nakilala ko. Wala sa makatupong sa imo sa bugos nga kaliputan. Daw dugos ang katulad mo. Ang imo mga bibig daw pareho sa pinakamanamit nga bino. Ginalahugan mo pala ako, Giovanni? Nagasugod ako sa matuod, Nina. Kung matuod, Ina, ari ka na diri sa akon mga butkon. Sa baylo, nga nagapakitluoy ka para nga mabuhi ang isa ka babayi. Ang bampira, hindi makapili kung sino ang iahigugmaon. Apang nagapangako ako, nga buhaton ko ang tanan nga gusto mo. Apang pabay-i siya nga makahalin. Kagsugot ka bala nga diri pa lang? Pamatud-an mo na ina sa akon? Oo, Nina. Apang pagkatapos, buy-an mo na si Sarah. Kamagpangako ka nga maupod ka sa akon pa uli. Kag indi ka na magbalik diri, tubtubuhi ang babae nga ina. Oo, Nina. Sugiri ako sang matuod, Giovanni.
Kay makaiba lamang gihapon ako kung nagabutig ka. May pagtamod ka pa bala sa akon? Wala na. Makaangkon ka sang malawig nga silot, Giovanni. Bangod magdemanda ako sang imo atensyon samtang ari ka sa akong layo. Manginsulugoon ko ikaw. Kag ikaw ang magpangita sang biktima para sa akon. Kinahanglan, busgon mo ako. Ihatag mo akon pangayoon sa imo. Kag ihatag mo sa akon ang akong pagsalig samtang buhi ang mortal ngina. Mabalik ako diri kag tapusan ang akong ginsuguran. Nakahangop ka? Nakahangop ako, Nina. Karika, haloki ako. Agod masirhan naton sang halok ang aton kasugtanan. Ang akon buhaton, dapariyos ang halok sang isa ka bangkay. Nagahulat ako, Giovanni. Oo, Nina. Matuman ang gusto mo matabo. Ari na ako. Tugde, nga dulaong ko ang imo kahitlaw. Oh, Gabriel. Pareho sang una. Gabriel. Mi amor. Oh. Naguyat siya sa akong liog. Kag nabatsyagan ko ang yakamot. Nga tuman kabugnaw. Nga buot magkuga sa akon. Ging kagat niya nga kong dila. Kag napilas niya din eh. Arang dugo. Nga nagsilyos ang aton kasugtanan, Gabriel. Kag tumanon mo ang imugin pangako. Oh, tumanon ko. Pareho man sa imugin pangako. Ara siya dira. Gintudlo niya ang nagaulbo nga tuta. Nga ari sa sulod sang sementeryo. Kadto ang kuyna. Ari. Karon hakwaton kong tinumpok nga duta nga ini. Sara. Ay, Gabriel. Nakahibalo ako nga maabot ka. Kuhang kong gapos sa imo kamot ang tiil. Pabayin na siya. Kamag-upod ka na sa akon. Oo, Nina. Panong dumangin pangako mo sa akon, Giovanni, mangin ulipon ko ikaw. Buhaton mo ang tanan naging pangako mo sa akon. Oo, Nina. Dali na. Mapalapit ako sa iya. Uyatan kong kamot ni Nina. Hindi! Hindi mo siya madala! Akon siya! Sino ka nga magpamatok sang gusto ko? Hindi! Kun amo, maghalin ka, mortal. Sa wala ko pa ikaw mahimo nga abo. Hindi sa pagtanduga, Nina. Paminsara ang ginpangako mo. Gabriel! Nga maupag ka sa iya! Ako na siya, subong. Nagpangako siya nga maging esklabo ko siya hasta nga buhi siya. Hindi! Ginahigugma niya ako! Ang gugma? Wala malakip sa amon ginkasugban. Karon, maghalin ka na sa wala ko pa ikaw mapatay! Amo balain ang gusto mo, Gabriel? Oo, Sara. Nagabutig ka! Ako ang ginahigugma mo! Hindi siya! Nagasugid sa matuod si Nina. Ang pagigugma,
Wala sang labot sa munggin kasugtan. Dali na, Giovanni. Natak-an ako sa madabo nga itsiburetse. Para ikaw sang dalagko nga mga eyebags. Binipisyo nga dulot sa paghampang sang chess. Nagapaayos ang memorya. Nagapaumwad sang abilidad kag kung paano nga planuhon kung ara sa sitwasyon. Makabig man nga therapy ang paghampang sang chess nga makafocus sa imo nga ginapanumdum. Malikawan man ang sintomas nga mag-angkon sang panic attack. Ang paghampang sang chess ang nagapaalam kag madali magsulbar sang problema. Ang benepisyo sang pagbisikleta. Ang isa ka oras o masobra pa ang makapatunaw sang 1,000 calories sa lawas, makabulig para makapanubo sang bugat. Ang pagbisikleta nagahatag sang kumpiyansa sa kaugalingon, nagahimo ini sang maayo nga hormones sa lawas. Makabulig sa aton tagipusoon ang pagbisikleta sang adlaw-adlaw. Kag wala nagaka-experyensya sang high blood pressure. Nagapaiban man ini sang tambok sa lawas. Makapadula sang stress sa lawas ang pagbisikleta kada adlaw. Kag maayo man ini nga stress reliever. Insakto nga pag-alaga sang aton nga dila. Una, likawan nga magkaon sang sobra kainit nga mga pagkaon. Hulaton nga medyo magbugnaw ang mga ini. Ikaduha, likawan man ang pagkaon sang sobra kalamig nga pagkaon. Ikatatlo, limpyuhan ang dila sang toothbrush. Samtang nagatoothbrush, mas maayo nga toothbrushan man ang aton nga dila. Ikaapat, hindi pagkadton ang dila, masakitan kita o kun mapilas. Ikalima, hindi pag-isulod sa bibig ang mga mataliwis ng mga bagay. Ikaanom, likawan ang magpanigarilyo, nagapamalaina sa aton bibig kag dila. Dapat tandaan sa tion sang linog, antes sang linog, mag-aman sang earthquake survival kit sa puluyan, kasubong sang lubid, flashlight o kon kandila, transistor radio, canned goods, kag tubig para sa tatlo kaadlaw nga konsumo, mga bulong, fire extinguisher, kag iban pa. Sa tion sang linog, una, itago ang bilog nga lawas sa idalom sang mapag-on nga lamesa o kon katre. Uyatan ang isa ka tiil sang lamesa para hindi ini matumba o kon magpalayo. Ikaduha, kung wala lamesa o kon katre, magpungko ag tabunan sang palad ang ulo. Yari ang tips para malikawan ang pag-angkon sang punggod sa aton itsura o kunlawas. Paggamit sang moisturizer. Maggamit sang moisturizer nga makapahaganhagan sang dryness kag palamanit. Mas maayo nga baklon ang mayara sang non-comedogenic nga label nga hindi magresulta sa pag-angkon pagid sang duga nga punggod. Ipabilin nga malimpyo ang itsura. May punggod man o wala. Dapat ka magpanghilamos with warm water kag mild soap para makakas ang dead skin cells kag impurities sa imo nga panit. Likawan ang masami nga pagbulad sa init. Benepisyo sa pagkaon sang pinya. Ang pinya o kon ananas kumusos ang isa sa mga prutas nga madambo sang benepisyo para sa ikayong lawas. Yari ang mga benepisyo sa pagkaon sini. Una, nagabulig agud malikawan ang stress, nagapaayo sa digestion. Nagapanubos ang tsansa nga makaangkon sang balatian nga kanser, nagapabaskog sang immune system, kag nagabulig haganhagan sa inflammation. Nagapaayo man sang sakit nga mabatsyagan tugas sang arthritis, nagapadasig sa pagpaayo sang mga pilas o kongikan sa surgery. Kamatayon, ini ang hukom sang iban nga pungsod sa ila madakpan nga nagadala sang droga pasulod kag pagwa sa ila nasyon. Sang tuig 2006 tubtub 2009, 205 ka mga Pinoy ang nabilanggo sa China kag 75 ang ginpamatbatan sang silot nga kamatayon. Gani mga kabombo, panumduma, likawing nga mangin biktima, likawing nga mangin drug pusher. Ini nga panundom ang gikan sa nagapangunang istasyon, DYOW Bombo Radyo Rojas, ang pambansang radyo ng Pilipinas, kag consistent number 1 sa probinsya. Ginhimo ini ni Gabriela. Ginsakripisyo niyang ikaugalingo na para sa ako na. Kung si Gabriela, isa ka normal nga tao, ang ginbuhat niyang pagsakripisyo, wala sang tubo.
Apang si Gabriel, isa ka pampira. Linibo ka tuig ang iabuhaton ng pagsakripisyo. Ato na sila. Naglakad palayo. Hindi. Hindi ako magpasugot. Maayo pang mapatay ako. Sang tugtan ko nga magsakripisyong lalaki nga ginahigugma ko. Sa sulod sang linibo ka tuig. Tub-tub sa eternidad. Lagsan ko sila. Gabriel! Hulat! Gabriel! Madali lang! Ba? Sarah? Hindi ako magpasugot nga ihalad mong tanan mga kabuhi sa luyos ang babae nga ina. Bangod lang sa akon. Buhi ang kamot sang babae nga ina. Hindi siya mag-uyate. Hindi ka mag-upod sa iya. Hindi ka makapugong sa iya. Aring bagay sa ima? Opa! Nina! Babae siya! Hatagan ko ikaw sa leksyon, mortal! Sunugon ko ikaw! Tub-tub na mangin abo ka! Siya, Nina! Ay! Kainit! Magpatay ako! Magligid ka sa dita, mortal nga mabayi! Inang bagay sa ina! Sa mabuka nga kundughan sa kaluoy kay Sarah. Hindi ko na maantos ini. Tanawan ko lang kung may mahimo ka. Agad hindi ka mag-upod sa akon, Gabriel. Ang kaway nga ina, amoy ng kinahanglan ko. Ari na, napulot ko na. Kainit. Bahin sang krus ang kahoy nga ini. Nabatsyagan kong kainit sa akong kamot. Namasunog ini. Apag-antosan kong tanan para kay Sarah. Nina! Malakat na kita, Gabriel. Nagbalikid siya. Ibuno ko ni saya. Naglakos gid ang kahoy sa yatugan. Gagara! Nagwang dugo sa yababa. Nagasumpit ini. Nagamat-amat siya nga nagagalunay. Hala! Naghugsoy siya sa duta. Hindi. Nanginabo siya. Nag-spiral ang yaabo. Samtang nagkahulog sa duta. Amoy ng bagay sa imunay na. Si Sarah, kantuan ko siya. Sarah! Sarah, luwas ka na! Luwas ka na! Gabriel! Gabriel! Ba, may mga paso siya. Kugusom ko siya. Dali ka, Sarah! Sarah, wala na si Nina. Wala na siya. Nangin isa siya katumpok sang duta. Oo, Sarah. Kag hindi na siya makahilabot sa iba. Hindi na. Wala na!
Pabatiin na kita. Ari kita sa hotel. Nag-check-in ako. Natinluan ko na ang lawas mo. Kag nabulong ko naman ang mga pilas mo. Kag nakita ko, amat-amat na nga nagkakapali ang mga paso mo. Gabriela, diin na si Morris. Patay na siya, Sara. Ginakasubok. Maisog siya nga ta. Ginahigugma ka niya. Akon ini sala. Akon sala. Kung nga nga napatay siya. Hindi, Sara. Wala siyang dapat masulong. Ang dapat manabat amo si Nina. Kagin bayaran na niya ina. Si Morris, ang akon pinakamalapit nga abian. Bangod kay Morris, kung nga nga nalawas ko ikaw. Dako nga ton utang nga kabalaslan sa iya. Karon sugire ako. Anong gusto mo matabo? Anong buot mo silingon? Ha, Gabriel? Mga kabombo, may savings ka na bala? Ang iban sa aton nabudlayan sa pagtipon sang kwarta. Apang, paano bala nato nini umpisahan? Paano bala makatipon sang kwarta? E separar ang wants kag needs? Pamangkuton ang kaugalingon kung kinahanglan gid bala ang imo baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastoson sa butang nga hindi malang importante. Kung hindi kagid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Hibalo ah, ang mga non-essentials nga butang kaangay sang entertainment, pagkaon sa guwa o kung mga restoranta. Isa man sa pinakamaayong himuon para makakinot ikaw sang kwarta, amo ang mag-set sang goal. Umpisahi sa pagpanumdum kung para sa diin kag kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano mapadula ang ginabatsyag nga sakit kung ginarayuma? Una, kung masakit ang parte sang lawas nga ginarayuma, pwede kita magamit sang warm compress. Kinahanglan ta nga mag-inom sang 8 ka baso nga tubig kay dapat may fluids ang aton cartilage para mapagwa ang uric acid sa aton nga lawas. Pwede makita magamit sa mga anti-inflammatory gel nga mabakal sa butika kag imasahe sa parte sang lawas nga masakit. Hindi basta-basta mag-inom sa mga pain reliever nga wala pa hanugot sang doktor kay pwede sini sa maron ang aton nga kidney. Kung magpinadayon pa ang sakit nga imo ginabatsyag, pwede ikaw magpakonsulta sa rheumatologist para matagan kamo sa insakto nga bulong nga inumon. Insakto nga therapy kag treatment ang himuon sa imo. Tips para malikawain ang pagpanglugos o konrate. Hindi basta-basta magpakikita sa imo ka chat o kon ka text kung hindi mo lugos.